20,000 pesos nga balor sang libre nga bulong makuha nga benepisyo sa mga miyembro sa idalom sang PhilHealth Yakap program. Proseso sa pag-avail ginpatpat sang ahensya. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Importante para kay Tatay Edwin nga isa ka senior citizen ang iya ikaayong lawas gani nagpakonsulta siya sa idalom sang Yakap program sang Philippine Health Insurance Corporation. Magluwas sa libre nga konsultasyon, may libre pa ini nga bulong nga nabaton. Magasto daan nga 1,000, siguro mga 1,500 pa 600 siguro nga po nga bulong. Kada hindi 1 week lang gani na makabulig-bulig man guro jutay. Paano ba lang ang maka-avail ang PhilHealth members kag dependents sa ini nga programa? Una, kinahanglan nga magkuha sang PhilHealth Identification Number. Magpa-register sa eGov.ph app sa PhilHealth Member Portal o kung bisan sa diin nga Local Health Insurance Office sa bugos nga pungsod o kung sa napilian nga Yakap Clinic. Mahimo nga magpadulong sa Yakap Clinic kung sa diin nakaparehistro para sa unang konsultasyon. Magpa-laboratory test base sa rekomendasyon sa doktor. Sunod, pwede na makakuha sang bulong sa gamot providers o kung butika, depende sa reseta sang doktor. Nagalabot sa 20,000 pesos ang balor sang bulong nga mahimo nga ma-avail sang benepisyaryo sa accredited nga butika kada tuig. Pahanumdum sang PhilHealth nga dapat hindi pagkalimtan nga magbalik sa Yakap Clinic para sa masunod nga follow-up. Diri sa Western Visayas, mayara sang 212 primary care facility na nga nagatanyag sang programa pareho sang medical consultations, laboratory tests, cancer screenings, kag access sa 75 essential medicines sa diin may 54 ka panibago nga bulong ang gindugang. Sa subong, 21 pa lang kabulong ang available sa Yakap Clinics. So meaning kung ang ato sila nga pasyente kinahanglan niya bulong para sa hypertension, sa diabetes, no, upper respiratory tract infection, kung may ara asthma, no, may ara kita dira nga bulong available na sa aton nga Yakap Clinics. Sa 54 ka bulong mangin available sa gamot facilities kung ma-accredit na ang mga butika. Tinutuyo sa expanded Yakap nga mapahagan-hagan ang kabug-atan sang tagsa ka pamilya kag matap na ang posible balatian. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.